Ginhatagan sang pasinungog ni Pope Leo XIV si St. John Henry Newman sang isa ka titulo nga Doctor of the Church bilang pagkatay importansya sa iya kontribusyon sa Kristiyano nga teolohiya kag sa edukasyon. Sa sining pagkilala kaupod na si Newman sa isa ka prestihiyoso nga grupo sang 37 kay ban pa nga kilala nga mga personalidad kag balaan nga mga tao samtang ginpabugal sang Santo Papa ang importansya sa Catholic education, ethics kag dignidad sang tao sa panahon sang digital technology. Ginakonsiderar ini bilang isa sa pinakamataas nga pasinungog sang simbang Katolika pag isa pagtugan sa iya bilang Doctor of the Church. Ang ining titulo nagapakita sang dako nga impluwensya ni Newman sa Kristiyano nga teolohiya kag edukasyon. Kaupod na subong si Newman sa mga iban pa nga mga tawo nga ginakilala nga Doctors of the Church kagay nanday St. Augustine kag St. John of the Cross. Yaring kabahin sa nangin misa ni Pope Leo XIV direkta sa Vatican. This is the universal call to holiness that the Second Vatican Council made an essential part of its message. And holiness is intended for everyone, without exception, as a personal and communal journey marked out by the Beatitudes. I pray that Catholic education will help each person to discover their own call to holiness. St. Augustine, whom St. John Henry Newman greatly admired, once said that we are fellow students who have one teacher, whose school is on earth and whose chair is in heaven. Nabalian ang Santo Papa.